Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Iloilo City ginpasidunggan bilang isa sa most bicycle-friendly city sa bugos nga pungsod. Kag masobra 6,000 ka mga dugang individual ang nabakunahan kahapon kontra COVID-19. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas nga nakuha sang syudad sang Iloilo ang kadalagan sa kategorya bilang isa sa most bicycle-friendly cities sa bugos nga pungsod sa ginhiwat nga Mobility Awards 2021. Sa 60 ka mga nominado nga mga syudad sa pungsod, mas swerte nga nakuha sang Iloilo City ang kadungganan bangod sa nagapadaan nga mga proyekto sa syudad sang Iloilo, ilabi na ang pagpanami kag pagpasangkad sa mga bike lanes. Ini nagapakita lamang nga wala nagauntat ang pag-uswag sang syudad sa liderato ni Mayor Jerry Treñas. Samtang, nagapaday naman ang vaccination program sang lokal nga panguluhan. Sa listahan sang Iloilo City Vax Team kahapon, Nobyembre 24, mas sobra 6,000 ka mga dugang individual ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine. 5,048 gikan sa Megavac site, 3,112 diri ang mga nagaedad 12 tubtub 17, kag 750 naman ang mga nagpa-booster shot. Nakarecord man ang syudad sang 1,375 ka mga individual nga nabakunahan sa mga community-based vac site. Subong nga adlaw, Nobyembre 25, para sa mga nagaedad 12 tubtub 17, mapa-booster shot, kag mga luyag magpabakuna bato COVID-19 virus, magpadulong lang sa SM City Iloilo, University of San Agustin kag Robinson's Haro. Para naman sa mapabakuna sang second dose sang AstraZeneca, bukas ang SM City Iloilo. Para naman sa second dose sang Pfizer vaccine, bukas ang Mega World Transport Hub kag Ateneo de Iloilo. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.